sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:06. Ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Salawat may nga naman sa aton nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Miyerkules na kita, Oktubre 14, tuig 2020. Aksyon Hotline! Kumusta ka mo masuki namon nga matagpalamati sa kanginan, medyo nagaguom ang aton sining kahawaan, ini-epekto sang nagapadayon no ining ginabantayan naton nga tropical depression, si Ophel. No, sa rin ang latest alas 3 karon nga aga ang vicinity sini ara sa Maslog, Eastern Samar. No, bayara sang 12.1 degrees north kag 125.2 degrees east. May maximum o kung magkusog nga hangin nga ginadala nga 45 km per hora ang malapit sa sentro. Kag may panalagsa nga pag madlos nga nagalabot sa 55 km per hora. Hopefully diri sa aton hindi nakita diri mag-eksperyensya pa sang maulanon nga panahon. Aksyon Hotline! Agaton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na paagi sa mga ilang mga transistor radio. Good morning sa inyo. Amo man sa mga nagatutok paagi sa social media, no? Paagi sa YouTube kag Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Mga OFW nga mga Ilonggo, good day sa inyo. Aksyon Hotline! Antes ang balita ni Aksyon Alvin Graba, kayo po niya nagkaroon ang tagpamuno sa Bureau of Fire Protection diri sa Bacolod kay nakibot ang halos kalabanan ang mga taga Bureau of Fire Protection kag lakip na ang mga volunteer fire brigade ang ila destinasyon kaina dira sa bahin sa government center. Aksyon Hotline!
Hindi ka mo magkalipat 72 na gidlang kadlaw na bilin. Kag Paskwa na. Mayara naman sang 79 kadlaw ang nabilin kag aton nasog galawon ang pagsulod sang tuig 2021. Action Hotline. Para sa mga tresurira, kag among nagaserving nga budget officer sang tagsa kapamilya sa mga Iloy Sampuluyan, Happy Mother's Day para buwas. No, kay ti disperas mo amo ginahulat sang kalabanan sa may mga nabilin pa. Action Hotline. Aksyon at hupon checking in tubtob kita sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Ano pagin mga dalagko nga balita karon dugay-dugay sa aton sining nga pagpangalagad ang mga nagapamangkot parte sa pagbiyahe sa Fastcraft. Buwas pa ang meeting sang duwa ka may LGU diri sa Bacolod. Amo man dito sa Iloilo upod sa nagkalain-lain nga mga government agencies. Action Hotline. Ibaloon talang nagkaroon kay gina-expect nga ti magabalik na mo ang biyahe sang Fastcraft. Action Hotline. Kagaring good news, 19 na double digit gihapon pero tinubo na ang record sa Bacolod kun kaso sang COVID-19, which is a good indication nga at least naganubo ang mga nagaguruwa na nga result for Bacolod. Hopefully nga way balasang makonsider naton nga ara pa ang result ginahulat la no mo ginapermi ang isa sang mga problema kon nagapabilin nga may backlog. Action Hotline. Kongreso may bago na nga liderato. Bauperte, hoy-hoy man pako ni Cayetano, why gid siya may mo, no? Ang mga tao to nga nagpasipsip sa iya nagligad, subong nagsaylo! Anong kayuhan nga mabaton ta diri sa probinsya man? Kag diri sa aton sa Metro Bacolod, bangod sini. Action Hotline. Balon tanabi karon sa mga opisyales naton diri sa probinsya kag diri man sa Lone District of Bacolod. Action Hotline. Ayos, ang inyong mga minsay pwede niyong padala sa aton sini chatroom diri sa Facebook kag YouTube. Ginabi-abigin naton ang inyo sinitag sa ka mga mensahe. Patrol reports. Pero unaon ko lang si Akson Alvin Graba, nanong tabo sa NGC kay na aga pa may nanawag sa akon niya, boss, nanong tabo di sa NGC nga diri tanan nga Bureau of Fire Protection nagpadulong. Anong latest nga investigation? Let's have Akson Alvin Graba sa patrol. Akson Alvin, good morning. Good morning sa mga opsyon, Art. Nagkaran-karan kayo ng pila ka mga fire truck sa Bacolod City Fire Department matapos nga nag-aso ang isa ka gamay nga kwarto in between ini action art sang staff office sang City Mayor kag sang CLO o City Legal Office. Third floor ni siya sa New Government Center. And take ko mo nag-aso and I don't know what would be the latest ano gid bala ang ginakabangdan nga binag-aso ang porsyon sa NGC. Subong ari na sa aton natubang si Chief Inspector Publio Buboy Protenya. Sir, ano ang pinaka-latest investigation sa may nasunog o nga nag-aso? Action art, pasa ko sa movie si Sir Buboy Protenya, sir. Sige. Sir? Briart, Action Art, good morning. Mayong aga, gid, mayong aga. Ano to natabo kay ina nga naggolpiada nga may nag-aso kuno sa third floor da? Ano ang latest nga investigation, sir? Yes, Action Art, na-receive na ng call, personally na-receive ko ang call through sa engineer Amitin siya, no, nga sa atong building, in charge. Ang to verify sa may smoke or something na may baho, kuno electrical sa ilang sa NGC. Upon reporting sa iya nga puso o ang dark tira sa building na nag-aso pag nagpapalimaho kurinti. So, Okay. actually, na way man kalayo, nagtawgan kong stasyon, kagin verify, kagin search ang area kung may aragin man. Nag-verify na out na wala kalayo, pero may nag-aso. So, nakita nila sa ulingan sa third floor. Okay. So, may nagagawa siya sa ito kakurong ano na siya sa admin office, no? CMO, City Mayor's Office admin sa office, no? Okay. Clinic sa City Legal, tag-Mayor's Office nga so, pag-open nila,
nagabuyong tong aso at same time may gamay nga mga gabaga-baga. So nakita natin dito, automatic probably napalong man siya dahil sa tunga time na nagamuto ng aso kay may kalayo siguro probably nagana ang sprinkler system kay ang isa to ka-head na dito nga portion nagatubod pang tubig. So gumana ang sprinkler. Okay. Tag na palong din nila. Kita sa ato nga portion din search na lang area, check ta mga wiring. Kasi na-notice mo na ito na reaction art, gabi-gabi din na tubo sa ulan. Kaya Okay. Kaya bisa dito sa amon sa Mantiningan, grabe tubo ulan ang pagani. Mo pa rin na natin, grabe ba siya natin ano lang sa dito, electrical. Kaya ang area na kita natin dito, may mga wiring dito no, sa outlet. Amo pa ng aton na ano ginaton asulaw ipending ka lang ito makikompleto na detalye. Okay. Ano ko lang kay reaction din ang iba nga detalye. Pagka-reset natin din alas 6, 24 siyang aga, verification at the same time, na-pera out natin declare sa 708 o alas 8, sa siniman nga. Pagiging search ang area, the whole building, dito sa third floor mismo, tapit na sa atop ang dito, gidya ang nagdalin ang aso kag may kalayo nga doon. Okay. So most probably siguro basi may short circuit, no? Nato naton kay hindi pa naton no probably may nakita naton sa wiring dito no kay ang naton nga nagbubo ang ulan sa tunga time kada nakita naton nga basta tong area kay since nga ang ilang automatic water sprinkler na gana. Okay. So, to siya kan same time ang alert. Nabasa ya, sir. Sir, nabasa ang lugar bangod gang sprinkler na gana, hindi kay natuloan sa ulan. Probably before ang pagdano naton nga natuluan, nag-short or nagkalayo siya. And then magkalayo, naggana ang sprinkler. Gana ang sprinkler kay may ano siya nabuka na niya nga daw sensor na bla. Pagwang tubig, so continuous na yung shower. Pag ano yan, pag-abot natin ito si Inyara ka nabilin sa sprinkler nga nag-spray pa yan sa area which means ang ito nakapatay doon nasa nagkakalayo sa sulod sa kupina. Pero masiling tanasubong nga safe na. No? Back to normal ang operation. Da kag why man problema, why masang mga nagka-damage ng mga kagamitan, no? So ano lang na isolate sa itong area sa dito lang opisina kay since na nagkalayo kag anong sprinkler tagana na basta itong mga iba nilang mga gamit. Okay. So, ano natin, tipi alert na ang yung guardia sa GC, nag-arugig na muna notice nag-report dahil sa aton. Kay, kapag nirespond din sa unit natin, wala sabi nakita nga nag-puog na ito, black smoke, wala eh. I so, see. dito lang magtiyog na sa mga personal natin, the whole building, dito na-search siya sa third floor din na area, at tutuyagali ang nag-puog ang aso sa isa ka kwarto. Aha. Sige. So anyway, hulaton ginamon karon no ang latest konkreto yung pag-investigate, ang follow-up nga investigation sir. Yes, the first na si Action Alden din nag-interview nila yun. Okay, sige. Ang ano din pa-check na to, anay ang tanan, ang wiring, kagang ano before mag-operate, no? Pa-check na to sa engineers, city engineers, kasama nila, sa administrator, para nga ma-check na to nga check na to anong login set up ng power mo. Okay. Para check tayo. So kung clear na, masulit na nga area, then the time nga i-open ta, i-energize para i-on ta nila panel control nila. Okay. Sige. Safe na action ata. Sige. Okay, Salamat gid sir. Salamat gid sa time kag mayong aga sa imo. Mayong agaman sa imo President at sa tanan na talamati. Sige. Salamat. Si Chief Inspector Publio Buboy Platenya. Kay nakibot ko kay inatong siling ko mga iban nga taga Bureau for Protection ya nga may may mga buling tong namong lati nagsugot guro to no. Yes, actually na art kay sila to ang nagsulod ng tatlo to ka personnel ang nagsulod action art and dito nakitaan sa mga miyembro and of course led by sa ilang sining investigator investigators ang Bureau of Fund and of course kay insigida si Sir Buboy Platenya ang nag-abot ngayon after sa sining sila mismo ang ara sa sulod with the
si Sir Labansawan, I think, no, ang FO2 Labansawan, ang investigador, kaga si FO2 Malyari, nga amo mismo ang nagpatigayon sa investigation in relation diri nga ang nag-aso ang portion of those quote-unquote, kung nakitaan mo, may mga buling pa, Okay. di na may mga portion nga nagabagaba action na art. Sige. Mga nagabagabaga. So, At least safe na kag back to normal operation ang government center Siningaga. Yes, sir. Safe kag back to normal na operation. Although, dugay-dugay, masi-masi na ang sugat diri sa area after nga ma-search sa nga pila ka mga engineers. Aha. Balita. Ilan tawon nila nga top kay basi dito nagalin ng tulo. Yes, sir. Yes, action na art. Kaya kabalo ka suspitso ko kuan mo. Umalagi bla pangayaw nga kuan. Ulan. Basi nagkuhan sa action na art ng short circuit o granting. Hindi pangayaw nga ulan. Oo. Kay kun taga diri na nga ulan bala niya kun din maagi to nga sa downsprout sa malabay bla. Yes, action na art. Ti kun din nagtalang siya kay pangayaw sa ulan. Oo, talang siya rekta sa dito sa NGC, no? May buslot, may buslot guro. Ha? May buslot tambal ko. Amo, kagang buslot rekta to. Tinatimingan siguro kung hambal bala ni... Actually, ang kuan sila, ang suggestion ko, simple mo lang, di mo ko engineer, pero balo ko na ang kuan da solusyon Barato mo lang daw, piso. Oo, no? Paburga. Basuka. Basuka. Sige, Action Alvin, salamat kid. Yes, action na art rekta diri sa new government center with action na nalikiraw ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline. Salamat kid Action Alvin Graba, way na sang dapat kabalakan kay at least, pero sige, pasubong gina-check nila, antis ipabalikon ang power kay basi kon mag-aso naman na karon, no? Di nagalin ng tubig ni ang sa sprinkler. Ang normal sina nga mag-operate siya after nga makabatyag siya sang aso. No? May ara na siya sang sensor nga kon magpuog ang aso, golpeada lang na siya, no? Nga maandar ang sprinkler. At least may tubig galida, no? May tubig, may gabusawak ka ni kagatimbuok na sa fountain. Action Hotline. Hindi man na nga siling isalig mo lang sa basiwa, kundi kinagla may supply ka na, kag may motor ang imo sprinkler, kay may iban nga mga building sa Bacolod, ding matuod sina, mag-inspection malang ginabutangan supply, after sina, siyan buksan mong sprinkler kung matubod. Action Hotline. Alas 8:22, Action Radio Philippine Standard Time, ibaroon tarag karon ang latest with Patrol with Action Alvin Graba. Action Hotline. Antes ko gatuan ang pinagkamatupikot ang naging plastar karon nga aga, ari ang maayo nga balita, ho? No, para gini sa aton sining nga mga tagpalamati sa Action Radio Bacolod ang ARB or Action Radio Bacolod for Peace, pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Action Hotline. Amoning tsansanyo, way labot nga makabaton kamo, ayuda bulig gid sang Action Radio. Amo man ang amon sining matag bilang pagsuporta kapin pagid sa mga halin sa kabataan pagkadto sa ginikanan. Ti sinublad diluyag ng bata niyo magkatapos sa eskwela. Action Hotline. Ang ARB for Peace pagbulig sa pagtuon paghatag sang paglaom. Ang tagsa ka mga estudyante may pinasahi nga istorya nga magkatalandog balatyagon kag makahatag sang leksyon. Bangod sang COVID-19 pandemic, apektanong pagtuon sa mga estudyante sa tinutuyo nga magkatuon nga magkatapos sang pag-eskwela. Ini nga promo iya para gid sa aton mga utod kapin pagid pigado. Mayo lang gani subong kay at least why face to face, no? Nga pagklase sang mga kabataan kay kon may face-to-face gapala munggo kaga pinangutang paninginikanan, no? Sang inugbakal notebook, sang mga ballpen, ang inugplete na iya kisa ginalakat na lang ni sa kabataan kon kapin pa sa uma. No? Madamo ang nagatingwa sa piyak sang kabudlayan sa subong, madamo ang nagakinahanglan sang gadgets agud magkapartisipar sa online
classes. Ang Akson Radio Bacolod ang nagapangita sang siyam ka mga deserving students nga nagakinang ng sang cellphone o kung tablet nga ila pagagamiton sa pag-eskwela. Ipadala lang ang imo istorya sa official Facebook page. Again, ipadala ang inyo istorya, ang imo istorya in particular kung ikaw ang mapadala sang entry sa Facebook page sa Akson Radio Bacolod. Pwede ka man makarekomendar sang imo kakilala nga lubos nga nagakinahanglan sang bulig. Sinong pwede maka-intra sini? Mga estudyante sa elementary, secondary, tubdob college level nga na-enroll sini nga academic year 2021, pumuluyo sang Negros Occidental, kalakip na ang syudad sa Bacolod. Mga estudyante nga wala sang cellphone o kon tablet nga ginagamit sa pagtuon, mga estudyante nga may pinasay nga istorya sang paghimakas lamang makatapos sa pag-eskwela. Paano maka-intra? Una, i-like kag i-follow ang official Facebook page sa Akson Radio Bacolod kag i-share ang ining nga post. Ipadala ang imo istorya sa official page, Facebook page sa Akson Radio Bacolod kalakip ang imo litrato kabutangan sang subject nga ARB for Peace. Ilakip man sa imo mensahe mga masunod: pangalan, edad, address, contact number, grade, year, level kag eskwelahan kung sa diin na enroll ang estudyante, isaysay ang istorya ipatag kung nga deserving nga magkabaton sang cellphone. Ang istoryang dapat nakasulat sa Word document. No, tandaan tagin na, patudlo lang mo da kon sa mga bukid-bukid kamo nga mayara man signal. Paano pagapilion na magdaog? Akson Radio Bacolod na magapili sa 5 ka mga finalists sa kada educational level, elementary, secondary, kag tertiary level. Ang mga istorya sa sining mga benepisyaryo ang pagbabasahon sa programa This Is My Life, takna 1:15, tubtob 3:00 ng hapon. Lunes, tubtob Sabado. Action Hotline. 3 ka mga benepisyaryo o istorya sa kada educational level, elementary, secondary, kag tertiary level. Ang magkabaton sang cellphone o kon tablet. Yay! Action Hotline. Ang nabili ng mga finalist na magabaton naman sang 500 pesos nga load. Personal nga idulong sa Akson Radio Bacolod ang padya sa tagdaog. Action Hotline. Iba na tat siling lamon na ni Guro pagkakita namon kay Akson Dorel Kabato nga mo gin madulong sang cellphone kag tablet. Action Hotline. San o magkapadala sang entry? Sarang na nga magkapadala sang inyo istorya sumugod. Nagligad pa ni Oktobre 12, Oktobre 19, katapusan. Sige lang, padlala lang, hingagaw. San o? Kag paano may baluan ng resulta? I-anunsyo ang mga tagdaog sa Oktobre 26, Lunes. Ang mga tagdaog ang ipalayag sa programa sa Akson Radio Bacolod kag mabasahan man sa official Facebook page sa Akson Radio Bacolod. Panumdom ang mga empleyado. Akson Elmar, di ka pwede ka entra diya. Action Hotline. Top 3rd degree basi ka monitor ng pamilya Cuscando ni Kawayan, Magalyon, Isabela, Lacasliana, di ka mong padala istoryan nyo diha. Action Hotline. Kay madiskubrihan ni Akson Dorel, di na pwede gyapon. Naway gida, hindi ka mo pwede nga mag-enter. Action Hotline. Duwa, sini may isa pa kita ka promo, pero pagkaronan ta ina. Kaimportante ini, pagbalik ta. Pilag ka mga balita na nga tututukan, mga tupiko ta nga ginpreparar karon niya nga aga. Inatanan sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Action Hotline. 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ang ining bahin ang ginadulong sa inyo sang Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. This portion is brought to you by Right Med. May Right Med para sa iyo. Ang ining balita ginudulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Nga hindi ko mabisita si Lola para mahibalaan ko kung okay lang siya. Tungod Mapugaw nga hangin, nagadapyan na ikaw nang
napamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong nagkahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon
lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
tapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansay anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita pagdayo na ipalak na. Malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
napamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Radio Philippine Standard Time, alas 8:46 na kay Primo Edgar Marcelo Magbanwa. May classmate, may agad dira frame sa imo, kag kay pariente mano the former councilor sa Kawayan, si si Toto Jerry Chupoy Magbanwa. Ara siya sa Macau, China. Si Madam Karen Tanlangit kag paring Ede Lumugdaang may aga. Good morning, good morning. Thank you for listening. Action Hotline. Ang ikadwa nga promo, standby ka mo karon na. Kay dalion ko lang ni para sa mga nag-monitor. Kay paring Basti Girhina, may agaman, may lang nga pag-monitor. Kay Elizabeth Malaka Gamala, Ching Marandi, kag sa iban padriyong nga nagpadala sang minsay. Kay Engineer Felix Magtulis Villatora. Oh, good morning. Action Hotline. Pakaronan ko ang parte sa update sa COVID. No, kay ang maayong indikasyon subong, way labot nga tuman kanubo ang kaso sang COVID, maayo kay si retired Major General Mil Feliciano, do kuan siya subong open, sa subong sa media, mag-istorya parte sa development sini. Standby ka mo kay Balon, tanag karon ang latest update. Action Hotline. Diri kita na yo, kundi ang Bacolod City, isa ini sang damo nga mga pondo man ang gina-expect naton, at least makabulig diri kung ma-approve na mga budget, although by next year ini nga pondo, pero kabalo ka kinanglanon nga ma-approve na ina, agod nga ang mga project by next year, ang Bacolod and Negros makabenepisyo man. Action Hotline. Sadya man ang gira mundial, no? I mean, hindi magidgira yung siling mga on full battle gear, pero grabe siling kudamo man naglukso gulpiada. Sang ila mga boto, kag sang ila sinigin suportahan, tinormalya mo na mo. Lain sa pong South America, yung tidwalan to, democratic nga grupo, no? Kag ang grupo naman sa piyak, no? Ang political party, diri sa aton niya, Christmas party, kaya damo-damo yung mga political party mo. Action Hotline. Pero bangod sa pagkambyo sa liderato sa House of Representatives, ano mga kayuhan ayan nga madulot sa aton di? Ano mga benepisyo? Ta kay nagligad, do hindi kanya magalin mo. Si House Speaker Cayetano, may mga litrato, patuloy nga nagalud-luhod siya, kag kung ano na lang. Upod sa mga congressmen. Pero lately, irrevocable lang niya resignation. Hopefully, mapadasig ang proseso sa pag-approve sa budget. Kag may kihad na kita nga pundo for Bacolod and Negros Occidental. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero kuhaan ko lang dutay nga update karon nga agad. Joining us over the phone is Congressman Greg Gasataya. Kong, how are you? Good morning. Action Art, may nagasi mo, may nagagisaton ng mga tagpalamati. Okay, give, no, at least natapos na ang kontrobersiya sa House of Representatives. No, since last week nga grabing tension. No? Although on our part, as members ng NPC, no, we've been espousing na i-respetoon ang
term agreement. That is why since day one ang NPC has been supportive sa kay Speaker Lord Alan Velasco. So, anong gina-expect nyo? Anong mga expectation naton with the leadership of Velasco? Since gating, mga taga-Bacolod, taga-Negros, so why man kami niya kilala personal siya. Kag nano mga kayuhan diri sir in the budget for 2021 in Bacolod City, expect around ta because of this recent development? Well, personally, Action Art, we have been friends since 17th Congress, no? Nagdungan na kaming 17th Congress, no? And for a couple of times, no, the istorya kami. And I am privileged na in the early part ng 17th Congress, nagbalin sa akon na kaluyan, no, in the future base may opportunity, no, similar to this. Kasi ako nga pati mo ko sa iya sini nga liderato, and then pag sulod sang 18th Congress, mo nga istugin pa pungko sila ni Presidente, no, and mo nga may agreement nga ginimo, no. Actually si Speaker Velasco medyo pa ni siya nang sa House, low-key blah, no? Makita mo niya sa likod, no? Hindi siya nga daw patunga, bigat na nagapan. But he's so friendly, no, sa madamo nga membro dira sa Kongreso. And ang akong personal communication with him since before until now, why gabago, meaning tawagan na or mag-text or mga informations or kung may plano siya nga maggadto sa Bacolod na tawag siya so and so forth. Up to kahapon hasta wala galiwat, no? So mutumamon na ambal ganin sa NPC nga I hope he will maintain sang iya pamatasan, no, kay will definitely help sa pagpadalagan sa Kongreso. So, ga-expect kitang with this new leadership, mapadalagan sa gusto da kag tigabalo ka hindi madula sa kontrapartido o kon sa mga hindi niyo kalyado, hindi kalyado sang karon nga administration, gambal sila nga tiba singwa sang House of Representatives mangin stamping pad sang Malacanang o sang Office of the Chief Executive. Pero somehow, ano ni background ni sir? Abogado man ni si Velasco? Yes, prior ni siya nga nangin congressman, nangin sa province ng Marinduque, ni siya sa probinsya. And then nagsulod ni siya in the 16th Congress, no, for a short period of time, and then nagdungan na ikaming sa 17th Congress. Kagsubong, no, I think lawyer ni siya, Action Art, so he knows his craft, Action Art. So hopefully ang natabo, no, nga squabble o kung hindi paginsindihan ay sa ila nga duwa ni former speaker kay Tano masettle na kag way na sang faction pa sa grupo nila kundi united na sila. Yes, kay kahapon after nga nag-ratify ang House sang iyang speakership, no, kahapon sang aga, pagkahapon patidayon sang pag-resume sang budget deliberations, nag-araman dito si Majority Leader Romualdez kag si Minority Leader Abante, no. So ang iban nga mga had been wala nagsuporta sa iya, man nga nag-abot dito, no. Nag-signify man sa gasolin na patient. Kasi hindi tatanan, it's all about numbers sa Action Art, no. Pero importante nga na unify, kag balik ni sa deliberations when we've been espousing since last week, dapat open liwat ang deliberations ng budget, which started kahapon and hopefully matapos by Friday para ma-approve na sa on second and third reading Action Art. Pero ang relasyon compare kay Tano kag kay Velasco, do lapit yung relasyon ni Velasco? Si Speaker, former Speaker Cayetano was a batchmate of mine isang college, UP. But on
personally, is mayo-mayo. We have a good relationship, personal relationship with Speaker Velasco. Okay. So, kabay pa, no nga ngimo sining nga manginayo dira kag ang mga budget allocation sina mapadasig kag mangin mayo ang pagsunod sang 2021 for the Lone District of Bacolod City. Kong, salamat gi sa time mo. Salamat, Action Art, more power sa inyong sa aton ng mga tagpalamati, no? Padagin kita nga maghalong, no? To hopefully matapos yung pakis makapuli ano ko sa Bacolod. Salamat, may ngada tinitatangan. Action Hotline. Congressman Greg Gasataya, ang iban sinagtualida nga mag-congressman, pagkita nila nga nagkambyo liderato, diri sa aton niya masiling huya-huya kabi, no? Masiling ka nga, di ko to magsaylo, iya panindugan ko ni kag madiri sa aton niya ining mga kundi ang kada political party may ara ina sila mga ginasunod mga rules nila, no? Ang panindugan sa partido politikal, no? Nga kon lantawon mo gid tiamo na yung pundasyon sang inyo pagtindog kag pagrepresentar dira kun nga nag-intra ka sa isa ka partido, no? Aside from the partida, of course, no? Action Hotline. Pero kabalo kati diri sa aton niya uso diyang kuan mo garangan balimbing bla na golpeada lang malukso si kano mawadaan ka papay. Action Hotline. Tiya mo ng rason no ngang iban bisan sadto nagligad puerting dikit sakay Cayetano tigolpeada man nagpakita support nila as in ang iban guro nagambal pa to kay Velasco niya, sir, Mr. Speaker, grabe, support din kami sa imo. Balik na kami, ha. Si Gano nga, basi kundi kaya magkasandad para sa distrito mo. Action Hotline. Tilaway sabi sa landline agyon action doors, si Vice Elcid, kay okay naman to siya, mo na set ko na siya. Kay gusto ko ni ihatagan man sang update bala ang party sa sitwasyon sa Bacolod, kundi subong ko lang tawon ta ang record actually sa Bacolod City kadadlaw Mayo subong do 19 ang positive, although nga ti ang kung may positive gin man ti palain gyapon nga balita na okay, at least bayara sa nagwa nga positive, pero in terms ng numbers sining nga simana nag-improve, meaning naganubo, yeah, ang kaso sang COVID for Bacolod City. Nang question na mo ni, after sa ring mga nagguluwa, nagkaroon nga resulta, abot ko may mga backlog pa, no, ginakulat, alin sa mga biological laboratory, may mga recommendation, bala nga ginpagwa na si General Mel Feliciano, ang Visayas Interagency Task Force kag siya ning COVID-ZAR sa bilog yang Region 6. Nanong manging kapalaran na in the coming days. Amo ang isa sang question nga aton luyag may baluan. Online sa hotline. And joining us this morning is the IATF chair sa Bacolod. We have Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, how are you? Good morning. Mayong aga, Action Art, mayong aga sa viewers and listeners. Salamat sa time, no? Vice, kay gusto ko lang mag-update kung anong latest ninyo nga meeting. I understand may mga meeting daw regular na daily update, mga ginahatag na information upo dira sa tanan na not only the task force. Pero anong latest nga balita, Vice, parte kay retired Major General Mel Feliciano sa mga recommendation? Well, tiya mo na dang aton ginahimo Action Art ang AOC. Alin sa aga na. Kung siya, very time conscious kat is military. 8 o'clock, sugod kina yung meeting. Grabe, no? And why na da? Continue na. Continuous na siya. Why na da break? Lunch break lang na da. Kung isa gani, working lunch pa eh.
Okay. Then, sometimes 6 o'clock, Okay. 6:30. Ang aton mga critics niya, may untat meeting, yun ang meetingan. So, kaobra ikaw sang case analysis. Aha. Kada positive person da, kaobra ikaw case analysis. Mhm. Oo, kung di niya na nakuha, kung di siya nagkadto. Okay. Siya mo nang ginimo naton sa market, ang surveillance testing. Okay. Kaya given na mo ang aton epidemiologist, hindi niya palakpat da, may statistics ikaw nga ginabasihan. Okay. So, ang given na nga ang transmission o kunlat nanay, ari sa workplace. Mm. So, since nga high risk ang aton market vendors, na kuan kita dira, surveillance testing, no? So, it's good. Na-prove naton or may ara kita data nga Okay. ang merkado naton gali very safe. Aha. Kay out of 1,665 actual swab samples, only 25 came out positive. Correct ko lang ni ang figures kasi kagabi dependent man lang ko sa reports ng aton market supervisors. Okay. So sa pilak na istasyon to lain ang nambal ko. So ang actual nagwa kagapon nga ang Burgos 3 lang ang positive. Ang akong din-mention kagabi 8. 8. Pero actually 3 gid lang yung gali ang Burgos. Ang sa Libertad 8. 8. Mhm. So 11. Ang sa Central Market 13. 13. Oo, kag isa sa Manukan kan. Amo na nagtotal sa 25. Yes. And that kagapon may additional nga 334 pala mo. Nga nagpakwa. Itong mula matapos kinagpuli ang aton swabbers. Okay. So 34 I think sa Manukan country sa swab. Okay. May ari kita sa flower vendors and that the rest Burgos, Libertad and Central Market. Okay. So amo ning tun-an naton Action Art nga ang pinakagamay nga market dito pa nagdamo, no? Central Market. So lan tawon naton mga underlying circumstances na. Okay. As I understand sa palibot yun sa mga banks and other business establishments, may nagpositive kita ng cases. Okay. Diba? So may perhaps after office hours din sila yan ng mga marketing. Diba? So kada suliton kada isa ka positive case na tunaan siya. Okay, parang ang imo desisyon wala makakam up ikaw sang komprensibo nga desisyon. Okay. O on preventive measures sa aton kinahimo. Actually, ang kinahimo ni General Mel kasi wife niya kwanta mo 1 or 2 steps ahead kita. Kaya kwanta mo search kung sa military na search and destroy. Itong iyang tactic or ang iyang strategy is that unahan ta pangita, dasigon. Okay. Unahan dasigon to pangita. Kaya imaginon kami kung ang 25 ng positive sa merkado, although nga ang kalabanan ni sila asymptomatic, but gatang nato ni sila. So imaginon mo kung pila ning nalatnan nila. So inunahan ta, no? Kaya ang aton approach is that hindi ni sila product sang contact tracing ta. Inunahan ta ang COVID, ipangita tang COVID. Okay. So amo ning aton practice subong kaya ang aton contact tracing bala. Why natabaklats mo? Like for example, yesterday may nagsulod siyang hapon 47 ka positive. Fresh cases na or bago. Okay. Tatlo lang na Action Art ang ano ni ang local transmission na hindi ka mabalaan kung di niya nakuha. Okay.
While ang the rest, ang 44, product ini sang aton contact tracing. Okay. In other words, ari na ni sila na-isolate, restricted na ni sila sa ila Panimalaya. Okay. So ay naslak pang laton. Okay. Pero, sir, ining 47... Dapat dasik. Ang contact tracing is very important. Yes, Vice. Nagasikon ta, Aha. pang-isolate, pang-test, hindi nakapanglaton. Aha. Pero Vice, I'm sorry to butt in. No, ang 47 na gin-mention mo, why ni siya madalas ang recent o kagabiging pagwa nga 19? Separate pag ni siya. Separate atong 47 mo yaya. And ang aton sa market nga results magwa na karon. Okay. I-consolidate na siya karon. Okay. So karon magwa na siya, ma-shoot up na siya mataas na siya. Mataas siya. Atong surveillance testing. Okay. Oo. Okay. Now, since nga buwas pitsa 15 na, kaga-expect ang karabanan nga kung pag-abot sang pitsa 15 kada bulan, base may mga development and new recommendation from National IATF through man sa ginahatag nga recommendation sang regional IATF. Would it be possible nga may mga changes kita nga expect starting tomorrow or within sa sining October? Well, ang quarantine status, I think nga ginadagdag siyang National IATF on a monthly basis na. Monthly na subong? Okay. Kasi nagligad every 15 days. Aha. Subong monthly na. Okay. But then, ang kay Mayor yung kuhan, ang aton ang handom ni Mayor by November, ma-MGC ito eh. Okay. In fact, si Mayor gani, kina-consider yan ang market, i-open niya na sa Sunday. Aha. Pwede titiin yung result. Although nga may luoy ta siya nag-positive, but good news ni siya. Bad news for those ka nag-positive, good news sa public. Kahit 1.5% lang sang nagpa-test ang nag-positive. In other words, ang imo merkado very safe. Okay. Karon anong aton strategiya na para ang market vendors naton hindi malatnan. Okay. Sang ila customer. Kaya kompaktan kasi may customer ka ng laton. Okay. Kasi sila ni, I'm sure ginatnan isang customer nila eh. Anong strategiya? Amo ning aton one entrance, one exit policy. Ang tanan ng kasulod sa merkado, i-exidoon mo. Okay. I-situate mo nga may mask siya, may shield. Para safe ang tanan. Boss na siya eh. Safe ang vendor, safe man ang buyer. Okay. So amo na ganing aton kampanya na sa aton tungod siyang aton igo ang ekonomiya ta. Sa aton kauturan nga ipatronize naton niya ang products ang aton merkado. Okay. Okay, very safe na sila. Sad to say, Action Art nga mas safe ka sa public market. Kaya tungod nga open siya, hindi sa aircon. Siyang sa aircon. Yes, man ko yan siling hindi ka mo tumungumpra sa aircon. Pero, suno sa clinical studies, ang transmission taas, ang latnanay, kung ikaw sa close nga lugar, especially kung aircon. Okay. Well, ang hulaton ta lang siguro ko ang mga development in the coming days and hopefully husto na ni ang system mas maintain na ni kung anong patuman naton subong pagi man sa mga recommendation ni General Mel Feliciano. At least napamatudan sa city nga atong magin-suggest kay sing una damo pati si General Mel ginabati ko sila nga nagano na dishes makulo nagkadto kang magkaon manok. Nagatinda mo na meeting lang ang meeting alin sa agas mag-update. And that mo pagkinibla Action Art. Okay. Reklamo kita nga ginapabayaan ka sa gobyerno. Yan ang ginahimo niyo sa amon nyo kami. But then, look what's happening. Malipot ka Action Art. Okay. May reklamo naman siya akon yung kagamay ng lugar, daw lapit na terminal la. Rilandista kuling na yon, gamay ng lugar, so sa karing period, gatinumpok wala ang social distancing. Sus. Simple nga ayo, hindi ka mahimo. So nga ito ni ganin, di ta ganin magkumpiyansa eh. Ano panahog na di eh. Okay.
Oo, kay ang solusyon sa problema ari sa aton ang aton cooperation. Okay. Di sulit-suliton tanan mo lang ginapangayo sa gobyerno. Aha. Di Yes, kwan sir. man lang social distancing, proper wearing of mask. Halong git, no? Okay. Ikwan mo bla i-condition mong mind mo na positive ka. Okay, okay. Kung ang ara sa mind mo positive ka, hindi ka gusto mo latnan ng imong pamilya. So kung conscious ka da, maka prevention nga attitude ara sa imong mind. Okay. So, gabulig ka sa imong lawas, bulig ka sa pamilya mo, bulig ka sa komunidad mo. Ang nagtaw ko din yung statistics sa Manila, Yes, sir. Action Art, nag-average so siya 3,000 mo daily. Nag-consider, nag-stagnate. But yesterday, daw ko na lang siya. Daw 19, nagtubo siya. So, good developments. But then, ilang taon mo, lapit 100,000 ka businesses ang serado. Okay. Action Art. I Kasi see. magbutang ka sinmil na kanegosyo ang nagsira sa Bilog Pilipinas. Pila ka milyon ang nadulaan obra. So, Yes. amo na siya ang ining ginahimo sa gobyerno hindi man ni kay mayor hindi man ni para sa amon. Okay. Para ni sa aton tanan. So, ang solusyon is that buligay ka tanan. Okay. So, lato na mo na ba latest update sini before pa man mag-end ang October. On that note, bye. Salamat gid sa time gin-share karon nga aga. Yes, sir. Thank you. God bless sa imong program. God bless sa aton tanan. Action Hotline. Vice Mayor Elcid Familiaran, hopefully may mga recommendation kay ti ang pagbangon amo ning isa ka big challenge sa aton Halin sa mga negosyante tanan kita subong pigado. Katuig lang mga taxi driver subong sus ang ingos di amak. Action Hotline. Sige, pagpanumbaliktad karon na inyong mga minsay kay Romy Itabag ri may aga ha kay Tita Elma Lusok Polidario. Good morning, man. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon
aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsang anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton,
Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang ayon. Isa pagid ka promo sa Aksyon Radio ang sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Amoy ning ginatawag nga SAP sa ERB. Simple lang para makadaog sa 500 pesos. Monitor ka lang and then mag-intra diriho paano ini kay umpisa nagkaroon gadlaw. Magabaton na ang Aksyon Radio Bacolod sa ma-interest ninyo paagi sa text. Tandai parehog ang cellphone number 0963-219-8066. Again, ang aton cellphone number 0963-219-8066. Ibutang inyo edad, ang inyo pangalan, ginimportante edad, kag contact number, ang inyo address, agod nga mangin kabahin, kag mangin qualified kamo sa inyo entry, no? Amo na ang pinakasimple, magkaradlaw madaog kadi mo ya, o kag cash, ina nga buligid sa inyo. Ang dugang nga detalye sining promo, kadto inyong Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod, ra nyo makitaan, no, ang kabilugan sila nga detalye para gid sa inyo kapusan. Dr. Alfred Spion Mangustin, capsule and tea mo rin gina-recommend naman sa inyo para nga mas hilway kita sa naman nga balat.
time diri sa aton nga pagpangalagad. Aksyon Art Tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.